Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 mga ka-action. Una sa balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga sa linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi Action Bryce sa aton mga listeners. No? Daw ka nami isang imo signal subong Sir Gan, no? Ay nani kaya nga amon opisina to ginaguba under construction kag repair. Okay. No? Personal mo ni gali? Oo. Sige, Sir Gan. Amo na daw gintulinan kita ni boss naton tanan nga report sang radio station, mga TV footage, coverage kag interview. Ako na lang, no? Yes. Okay, sige. So, are, yata naton lakat sa aton nga timpo sini nga gabi, no? Lunes kita karon, Hulyo 27, adlaw sang suna ni Presidente Duterte. Makita naton sa satellite imagery halos ang bilog nga Pilipinas o kon Philippine Archipelago na ilikop sang galom nga surface trough halin ini sa Intertropical Convergence Zone. Kag sini nga hapon na mataan naton isa ka low pressure area. Ari siya may antad ini sa distansya kapin sa 410 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Birak at Anduanes. Kagari siya sa 13.1 degrees north latitude, kag 128.0 degrees east longitude. While ang kabugusan sang Mindanao nag-aapekto ditong Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Ang Kabisayan, Mindanao, Mimaropa, ang Kabikulan, kag probinsya sang Quezon dito sa Luzon, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpadagog nga tuga ini sang low pressure area kag ITCZ. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod padayon nga may pagulugalom ang kalangitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga pagbulan sa sining kahaponanon o kon kagabihon nga halin iniya sa localized sa thunderstorms kag may arang nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa nasidlangan pakadto sa namin na nasidlangan o kon east to northeast naga-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag may halin naman sa nabagatnan pakadto sa nabagatnan nakatungdan
o kon south to southwest ang mabatyagan sa bugos ang Mindanao nga may makanay as sa kasarangan nga kadagatan. Isa pagid ka wind condition naton amo ni ang mahinay lamang nga huyop sang hangin halin naman iniya sa nabagat na nasilangan o kon southeast pakadto sa pagbulubaylong nga direksyon nag-influensya sa ibang nga bahin sa aton pungsod nga may makanay lamang nga kadagatan. Okay? Kag diri partikularmente sa aton probinsya panaog kita sa aton lokal nga forecast no. Magalumon sa gihapon ang aton kalangitan may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan. Kag wag panagub aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay lamang huyop sang hangin halin sa nabagat na nasilangan akong southeast pakadto sa dulod may pagbulubaylo nga direksyon mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag amo ni ang lakat sang tiyempo mag-ungguon pirong kondisyon sa aton kadagatan diri sa western seaboard sang Kabisayan nagapabilin lang sa gihapon nga mangin makanay ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:51 karon sa gabi ang hunas naton 0.3 metro ang takos sang kanabawon ng tao magabalos. Alas 4:27 karon sa kagahon sa takos nga 1.3 metro ang kadalumon. Kag alas 6:09 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya. Alas 5:31 buwas sa aga. Ari kita sa 26 degrees Celsius o 68.8 degrees Fahrenheit. Manika pugusan sa aton lakas ng kimpos ni gabi. Sige. Salamat, good Sir Gan. May gabi. Okay, welcome. Salamat, good Sir. Thank you, good Sir. Sige. Sir Gan, Republika Maka-Aksyon sa Provincial Disaster Management Program Division. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotaway nga ton sila nga palibot sa mga utod naton sa gihapon naga-remind kita nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakisan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:03 na. Sa gihapon nagapangamuyo kita sining mga tinion sa aton mahal nga Ginoo nga ubayan kita ipalayo na kita sining COVID-19, dulaon si COVID-19, bantayan ang mga frontliners naton kag paayuhon ang nagasuffer subong sining sambit nga balatian kag bisan ano pa nga balatian mga ka-action. Sige, kamo anyway, subong nga adlaw yari kita sa Lunes and Hulyo 27, 2020 na. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dry follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sa mga viewers kadto la kamo sa comment section kag ibutang inyo sa nga mensahe kay basahon ta ina karon sa malambutan naton ang hindi pasensyagen. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Forward na tob-tob la sa 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita nga dapat naton tagaan pagtamod subong iyang nga gabi. Sa balita lokal mga ka-aksyon baw susho kahapon kag kagabi daw damo gid patay diri sa Negros Occidental sa aksidente sa dalanon. Sa Banwa sa Murcia 3 patay, 2 pilason sining multicab nga bumunggo sa pila ka mga nakapark nga salakyan kag batsuyan dira nga puloy-an sa barangay Kaliban. Botatlo gid ang patayo kag mga batan-on pa. Sa syudad sa San Carlos, 2 man ka motorsiklo nagbinungguanay, 2 man patay.
Ay na, do hinay-hinay lang sa dalanon ay, no? Sa mga nagadala sa salakyan, kung medyo Action Oliver nga nakainom-inom ka na, kabalo ka kung nakainom-inom ka na, lain gidyang pananawan mo sang sa normal nga wala kaya may ginadala dira nga bugat sang ulo mo. Tinatabo ni Smorsia gani, way kuni ginakabig ni Action Oliver nga aksidente, no? Hindi niya aksidente, katuntuhan niya sang tawo nga kabalo na hindi niya nakaya madrive pa. Kay kung normal ning utok mo, matawag taning aksidente, nablang napalos rueda mo, nabali ang imo sini na manubila mo dira, may bol sa salakyan mo binga nagtabog, o kung nasanggit, amo ni mainagro mapati kung aksidente aring sa Morusya niya, katuntuhan ni. Action firing line. Kabalo ka na yun nga biyahe, kay mo ikaw lang isa, way gani ka partner, nagapahubog-hubog ka pa imo iya, kabalo ka na yun nga bawal, mag-drive kay nga hubog, inom kay mo iya. Action firing line. Ay, sus ko nga mga tao ni ginhalitan mo lang tong kakalalaon, batchoy, sulod puloyan to, huwag ka lang matay, tos la iya sang halit, di mo. Ang magamo ni dapat siya kasuhan gid, di pag hatagan tsansa ni para magkaladudla gid la. Action firing line. La City Shit, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa iban nga balita maka-action starting today, ang biyahe sa aton sining mga sakayan pandagat halin sa Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo suspendido. Liwat, no? Magluwas gid lamang sa mga roro na ton roll on roll off na ton kay padayon ang biyahe sini, pero ting sakay dira iya mga essentials gid lamang, mga cargo trucks nga need sa aton sining kauturan mga kaksyon. Kini may correction gyapon na sa COVID-19. No, kay do ga saka hilanat sa COVID-19 sa aton di sa Western Visayas South. Ang syudad sa Bacolod sa mga kaksyon, madamo-damo ang nagpositive diri. Mostly lang yung makaksyon nga may nadalahig diring mga empleyado na sa syudad sa Bacolod do kadamo sa nagpositive. Mga empleyado tanan sa syudad sa Bacolod, subong purti na kadamo sa ginpang lockdown diri nga mga puroks sa mga barangay sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Pero aray isa lang naton kapangabay. Hindi kamo abi liwat sangsagi ka una sining mga ulo isikyo nga ini kay hulaton ta iya ang aton sining nga mga public officials. Mo sa pagkadamo dahil nga palapta sa istorya nga gin isikyo ng Bacolod, i-lockdown na ang Bacolod. Kung sa Libertad Market, Bacolod Action Oliver, ginpirmahan na to yung isikyo. Action firing line. Okay man pero gahatag kamo panik. May ara man nagabalita Action Oliver nga ang isa ka subdivision gin-close, gin-lockdown, portion lang. Magbalita kamo dason, i-verify nyo man ay. Action firing line. Kaya nagsala yung mga tao sa sining subdivisions, iya. Kay ang in-lockdown gali iya, pila lang tuyak balay. Tapos ang ibutang nyo das balita nyo, o kung sino man nagaputang sa Facebook na, bilog na subdivision. Kung yung mga tao, yan nagsinala, may inano kami ni Boss, di ka na, di kami maagi na, di duway man niya positive sa mo, dito kalayo man lang to. Ay, buhay. Action firing line. So, diri sa Bacolod, ang mga ulo isikyo nga ini, wala pa ni. Pero, kung ako pamangkuton sa mga gabi, pabor ko sang isikyo, ginatawag. Sa sitwasyon ta subong, nga amo sa nga porti kadamo, naging isang positive. Hindi pa tayo maghulaton ta pa yung magdamo pag ilang positive ka mag-isikyo kita. Action firing line. Amo mananada, ang ambal si Iban, basi way pundo, hindi gamiton na pundo sa syudad para maka-isikyo ta kag ma-secure ta rin kabuhi ta niya. Action firing line. Ang ekonomiya ko na makuan ko na mapurnada, naka-isikyo, gisikyo man ta gani sa pilak bulan to, nasarangan taman to gani, subong ginahangyo sa mga doctors nato nga pribado, 2 weeks lang gani. Action firing line. 15 días no, para masigurado naton. Ano pang hulaton ta abi? Ano pang hulaton ta abi nang patay ng kabayo kag dalon sila munan to? La City Jess. Action firing line. Samtang ang nagpositive mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod sa nambal naton, may isa diri ka lugar sa barangay, no? Nga nagparawag diri sa Action Radio Bacolod. Gin-lockdown sila nagligad pa nga Biyernes ang gabi kon Huwebes ang gabi. Hasta subong Lunes na Action Oliver wise la kunok baton ayuda ho. Ay nano man nga way kabaton how? Di nang syudad subong di nang barangay. Daw lapit isa ka gatos ka mga puloy ana di kuno nga gin-lockdown sa sining gahapon. Sinilang to Action Oliver nawag no babaye no. Di ko lang na paglawago ng barangay. Pero
Kung nag-monitor subong mga barangay kapitan, abi, check nyo dang inyong checklist, abi. Basta inyo ni barangay subong natumod kung way kamo panghatag ayuda da. Action firing line. So nagligan nga gabi, ito may nagsaka, mandi nga taga barangay Banago, las 9 sang gabi, sumaka diyang pobre iya ho, kay ang bata nga pangayo, tabang siya nga tayo, way na ko gigatas, way na ko dibugas, way gidi nakatag ayudan taga barangay Banago, titinawagan ng kapitan da, amayo lang kay pagkaagar, adayon. Action firing line. Tani nga ton sila public officials, automatic, bala dayon na, once nga maglo-lockdown kita, taga inyo man dayon ayuda da, preparahan taning COVID-19. Action firing line. La 7:11. Samtang diriya sa Bacolod gihapon, ga karaguhang kiti hindi ba lang may ara sang digital nga payout bla sang mga 15,000 initanan ka mga lift out mga kaksyon gin suspender anay panagtag kay daw damo ginto nagkalapala si Tibia sa amo sini nga office nga panagtag yaw. Action firing line. Ay sus ko nga sitwasyon sa aton sini nga pangabuhi diri sa Bacolod subong kahaladlukan prangka nga istorya kahaladlukan. Action firing line. Kag mismo si Vice Mayor Elced Familiaran interview naton last 3 nights ago. Hambalya hindi maayo ang sitwasyon sang Bacolod. Action Brian Morden. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon subong iyang gabi sa aton sini nga pagpangalagad kay amo niyo ang siyam sa 20 ka mga GSO workers so ginpedalom sa swab test man negatibo sa COVID-19. Bo salamat gid. Kapi na pulo kabalay gin sealed off man sa 4 ka lugar sa Barangay Estefania matapos may 4 ka empleyado sang syudad nga nagpositibo sa lugar. Part sang 27 iya ka kaso nga reported recently gid lamang. Makon mo na. Hindi iya kay isa ka subdivision ha, kundi pila lang kapuloy. Nagsinalang tao, makon mo na nga ibutang mo sa Facebook kaya nga mo nyo ni ho. Ang close pinanawag timo nga. Action firing line. Sige, balikan tanabi abik karon and ang iban nga balita makaksyon sa probinsya, admission sa provincial hospital temporaryo ginpauntat man. Timakon mo niyo dito sa Teresita ni ho. La 7:13. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaaksyon mga dalag ko nga balita lokal kay subong nga adlaw ikalima nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Kag ang nagtambong sa batasan pambansa of course ang Senate President nga mo si Senador Tito Soto III. Kag ang presidente man sa mga kongresista no si Senador Peter Cayetano mga kaksyon. Kinanglan ini sila nga duha ma-attend gani kay sila ning gabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa likod sini while nagahambal dira sa podium atubang sa mga bisita sa madako yang area dira sa batasan pambansa mga kaksyon. Action firing line. Puwerte kahalog kaina pinaka for the first time sa history sa Pilipinas sang SONA nga ang sulod sa batasang pambansa daw linong pa sa tuman kalinong. Action firing line. Kay pila lang niya ka mga senador ang nagtambong, pila ka mga kongresista ang nagtambong kag one set apart pa sila, no? Medyo lagka pa sila, way isang bisita, way tanan, unusual ang natabo, tuman ka simple ba kaksyon. Pero si Presidente Rodrigo Duterte wala nagasuksok man sang face mask kay na. Okay lang kay siya man lang to isas tunga to. Action firing line. Ang iba nagapamati nga mga kongresista via virtual nga conference mga kaksyon, no? Online naga-monitor sila. So amo na ang natabo sa SONA, in fact ining SONA nga ini do hindi hilmunon subong adlaw ikumpara mo sa mga nangliligad iya nga mga SONA. Sa pagkahibalo naton na ang SONA nag-umpisa na action on sa tong 1930s pa, no? Ginumpisahan ini ni President Manuel Quezon, at least may ideya kamobla, nga ang SONA to report sang iya siri nga mga natapos nga trabaho kag sa mga talapuson pa nga trabaho. Action firing line. May ara man kita sang SOCA State of the City address, may SOPA man kita State of the Province address, may SUBA man kita State of Barangay address. Dapat maka-report ang aton sini nga mga public officials sa ina sini nga mga performance
sa ilang sila nga constituents nga makabaloman ko na ng sitwasyon sa ilang sila nga palibot. Action firing line. Now, pila ka mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte naging take note ko gidiri, no? Ginsulat ko di kay na ang pila ka mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte do kadamo lang sa to kag ang pinaka last na to nga ginhambal niya diri may connection gihapon sa mga oligarchs, ang ginatawag na oligarch, kibla o kon iniblang mga nagauyat sa mga negosyo sa pungsod Pilipinas nga ginauyatan sang mga political leaders, business institution nga ginauyatan sa mga dalagkuan nga mga tawo nga ginagamit pang politika. Action firing line. Aba na lang bot silingon, tinatargitan niya ginto si Senador Franklin Drilon. Allegedly, nagaprotektar sa mga Lopeses kag negosyo nga lagko di responsod Pilipinas. Action firing line. Duterte, ang iban mga kaksyon nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat mas pa i-improve pagid ang aton sining nursing education diri sa pungsod Pilipinas. I-increase ang aton sining healthcare by 2021 kag ginakalipay man diri nga ang martial law nagtapos without abuses dito sa area sang Mindanao. Action firing line. Ang pilaman diri ka naghatag atensyon subong nga hapon sa aton amo ni ang pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-revive the revival of death penalty nga ipaagi iya sa lethal injection mga kaksyon. I-adjust ko sa pungsod Pilipinas ang mga pensyon system sa aton diri nga pungsod Pilipinas. Ining pila ka mga highlights kay na nga aton sininabatian. Kag ining mga pag-create rather sang mga livelihood sa aton sining mga OFWs nga nagpalauli diri sa aton bangod sining COVID-19. Action firing line. May ginplastar man dito nga paayoon sa mga businesses ang mga tenants ang ilaw sining mga negosyo dira, mga buildings nila kay jutay ang binta. Ang bangko dapat maghatag sa pila ka mga loans mga kaksyon. Ang LGU subong ginayo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magbulig to boast iya sa ilaw sining tourism locally. Bangod hindi na tayo makaplastar sa tourism naton international bangod sining COVID-19. Action firing line. Kag aring pinaka nami nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat wala gidya sang face-to-face nga pagbalik eskwela sa mga kabataan tubtob nga wala sang vaccine nga tuhaw batok sining COVID-19. Action firing line. Kag ginaayo ni Presidente Rodrigo Duterte si Xi Jinping nga hatagan sang prioridad ang pungsod Pilipinas access gilayon sang vaccine sining COVID-19. Balik ko gamay diri sa may pagbutho sang kabataan on August 24, ginatonghaan ni Presidente Rodrigo Duterte nga magamit gid ang television nga frequency para sa mga TV and radio dira nga online or classes rather. Kag pabaskugon ni Presidente Rodrigo Duterte ang telecommunications naton diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ginambala ni Presidente Rodrigo Duterte action ang smart ka globe nga lawsi iya ang ila sini nga performance kon signal ang paghambalan. Action firing line. Kag madamo pa mga kaaksyon siya before sa kono mag-step down sa iya sining katongdanan bilang amay or leader sang pungsod Pilipinas. I-assure niya sa publiko nga patahumon niya, ipa-improve niya ang telecommunications sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. Sa tunga sang pandemya subong mga kaaksyon, pero way gid gyapon na tinag, way nahadlok ang aton sini nga mga utod padayon nga nagpatigayon sang rally protesta. Hindi lang diri sa syudad sa Bacolod kundi dito man sa Metro Manila. Action firing line. Swerte daw akong nahadlok, daw ako ang nagakakurat sining sa kadamuon sa rally protesta mga kaaksyon. Pero naga-observe man sila sang proper nga protocol kon health ang paghahambalan. Ilabi na ang pag-usar sang face mask, social and physical distancing sa mga venues sang ilang sining rally protesta. Action firing line. Pero ti amo na galing base way gid kitayak pakot way gid kitak pakot
ang kaluluoy sila diri amo iya ang mga doktor naton pila ka adlaw nga mag-atubang sila kon may ara sang may nagmaga-positive dira. Action firing line. So kabay pa nga inang wala lang sa may magpositive sa tuman kadamo iya nga nagrally protesta subong nga adlaw. Action firing line. Last 21, unahon tabi kuha si Mr. Longhinos, Ireneo Longhinos Action On. Okay, sige. Naging pasa ko si mo kaginaga. Gin forward ko si mo. Sang bayan na Negros. Kung anong ila sini pananawan, kag anong ila sining reaksyon, may koreksyon sining sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pagkatapos iya may ara pa kita sa iban nga mga public officials from Bacolod and Negros Occidental kag ang opinion gikan iya sa isa ka abogado nga amo nga aton sini pangayuan sang pananawan man kun anong ila sini mahambal sa bago lang natapos nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Isa man to gali sa nakabalikid sa akon kay na hambal ni Presidente Rodrigo Duterte sa ining COVID-19 kung hindi pagsapakon sang tawo ang husto nga pagsulundan protocol sang health protocol mga kaaksyon, posible nga mas magaantos pagid ang publiko. Action Brian Borden. Action firing line. Online sa firing line. Sa aton nga linya, unahon ta si Mr. Ireneo Longhinos, ang spokesperson sang Bayan Negros. Sir, good evening. Good evening, sir. Action Brian, sa Action Radio Bacolod. Okay. Aha. Sige, dasig-dasigon tala ni Sir. Sona, ni Presidente Rodrigo Duterte, anong inyo sinisir nga pananawan sa iya siring nga mga mensahe kay na for the Filipinos? So, sa paglantaw yung sang Bayan Negros angot sa State of the National Address ni Presidente Duterte, so nakita natin nga daw wala gid no sang may maayo nga kayuhan no nga madulot no sa pumuluyo. Una-una sa pila ka ginensyonara kagina nga wala na kuno sa oligarkiya ang Pilipinas. Soli ang mga oligarkiya sa Pilipinas, ara naman na sa iyang ara naman na sa iya luyo kag paginakop no, mga bilyar, mga dinis no na mga dagkuan nga mga negosyante sa Pilipinas, ara naman na sa iya. So kag naghambal man siya nga ang political dynasty kuno no ng bawal na no. Tuti kay para sa Bayan Negros, ang tanan nga poder ara naman sa iya no. Siya na ang pinaka dynastiya guro sa Pilipinas kay ang tanan nga power ara na sa iya no, bangod sang pila ka mga napasar ng mga lahi kaangay sa anti-terror law nga mas nagpabori na tanan sa iya no. Para sa Bayan Negros, sa pagkumprontar niya sa COVID-19 nga problema, so kapalpakan ang natabo no, bangod nga sa pila ka bulan no nga nagligad, wala gid nagkulpa ang kaso sang COVID-19 no, bangod sa iya nga mga tita nga ginhimo nga sadto pa nagapanawagan na kita sang primero gid nga dapat limitahan na ang aton nga pungsod no sa mga pungsod nga ginhalinan sang coronavirus pag magpatigayon sang mass testing sa pumuluyo para ma-situate naton ang track tracing, ang pag-treat, isolate sa mga apektado. Pero ano natabo ang ginhimo niya ang pagpatigayon sang military solusyon sa forma sa mga GCQ, MCQ nga sabihin ginsugid na sang atong experience nga ti wala gid na resolbar no. Pag sa baylo nga magnubo nagtaas na ikaduha kita subong sa Southeast Asia nga pinakadako nga kaso sang COVID-19 no. Pag sa pagpamati namang kagina daw wala gid sa may dimensionar nga may human rights violation no. Kay para sa Bayan Negros, sa nagkalatabo nga mga pagpanglapas ang tawaran ng ikinamatarong,
tuga man ini sang iyang mga pronouncement kag policy. No? Wala pang COVID-19, may gin-deklarar na siya nga Memorandum Order 32 na nagmilitarize sa 4 na region, kalakip na dira ang Negros Occidental, pag nagresulta sa isang grabe nga mga pagpanglapas ng tawhanon nga kay Matarong, kaangay sa pagpamatay sa mga leader sa progresibong organisasyon sa Oriental nga bahin, mga massacre, o ginatos sa mga extrajudicial killing, no? Mga natabo sa pungsod Pilipinas, sa drug war lang, libo-libo, no? Ang nagkalamatay. Pag so mo na ang nakita namon nga in terms of human rights violation, daw lagi sa naging mentionar, kayo na una, no? Sa iyaman pronouncement and policy, natabo, no? Nga naghahatag sang kondisyon sa mga state forces na matabo ang mga pagpanglapas ng tawhanon nga kinamatarong. Any reaction, sir, sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang martial law indeed without abuses dito sa area ng Mindanao? Okay, sa magpagtanaw ang martial law, actually, sa una-una, nagdeklara sa martial law, no? Wala man to sa may na hatagid nga kayuhan di sa Mindanao sa pihak, madamo gid sang mga displace nga mga pumuluyo, no? Kag asasbo nga marawin di pa na naka-recover bangod sang pagdeklarar niya sa martial law kung sa kaiti nga mga provinces, no? Kay para sa aton ang problema economic, no? Dapat sabton siya sang economic, hindi kaya military, no? I-develop nato ng ating ekonomiya. Kung i-matransfer man kita sa COVID-19, dapat hindi yung military solution ang sabat para ma-resolvar nato ini, no? Kundi nga medical gid, no? Pag hibalo gid, sino ang apektado, sino ang apektado, para ma-quarantine nato ang mga apektado, pag ma-tracing nato, no, ang mga tao na nakasalamuha ang mga may positibo. Pagdra guro lugar kung ano ang mga ayuda, mga financial mga naton nga mga kinanglanon kag kagastuhanan, kung nahibalaan nato, no, ang kadalumon sang malubha nga atake sang COVID-19 sa pungsod. So meaning ang inyo siri pananawan nagapabilin sa gihapon nganing mga militar PNP nga ginpadala sa Cebu, ano, kay didto gi man nagdamo ini part ini sang militarisasyon rather. Yes. So dapat may isa na sa ginakondenar nato nga okay ang may mga military tag pulis, pero kinahanglan mas magapangibabaw ang aton mga medical personnel, no, mga halimbawa mga doctors, mga practitioners naton nga mga health practitioners, kay sila yang may hibalo kag pinaalam, no, pag suportado dapat sa mga medical equipment kanila, pag mga protected personal equipment man sa aton nga mga amo na yang masituate naton nga makigbatuan nato, no, ini ang ginatubang naton nga krisis sa health kahit kayong lawas naton. At tibay gahambal man abing iti ang militar PNP nga ginpadala sa mga lugar agod ma-prevent kag ma-control ang crowd nga daw hindi magpati bala Sir Longhino, sir? Okay man sa, no, kay dapat may policy gid man kita, no. So mas nakita naton sa mga policy, no, mas manubo ya ang medical approach naton compare sa military approach. So para sa Bayan Negros, mas dapat nagapangibabaw ina, no, ang aton nga mga medical approach ang no, pag-provide sang mga pag-provide sa mga medical equipment, medical treatment gid, no. So baybay lang na iya ang aton nga mga military, ang mga forces naton dapat alalay lang na siya, no. Ay hindi man saya hindi gani natin makita ang virus no, so hindi na iya patay sa malaking sa mga anuman nga mga high powered arm, no, kundi nga kuno siya paano ginisaya lantabo, no, sa atong medical expert. Okay. May gin-mention sa diri nga gusto niya pabalik i-revive gid ang lethal injections ning death penalty. Anong pananawan niyo diri, sir? Okay, sa lethal injection, no, ang gusto niya ibalik para sa Bayan Negros, pagkilala natin sa judicial system sa Pilipinas, pwede lang mabakal no? So, disadvantage na sa mga pigado, kaya nga, ang judicial system natin, kung mabakal inaya, laban-laban gid ang matikuan sila ang mga pigado kag wala siyang ikasarang na magasto sa panahon sang
pinasuhay sa korte. Okay, mo nagbantayan naton. Pero, kumusta ka mo sa inyo sining aktibidad man, sining hapon diri sa Bacolod, sir, so far? Okay, no? Kagina, no? Nangin madinalagon, ang gipatigayon nga protesta, aksyon sa malapad nga negosyanon sa pagpanguna sa movement sa tyranny, pinukdan sa mga different organisasyon kag asosasyon para marehistro ang amon nga mga pagpamatok, ang amon nga tindog no sa angot sa sining State of the National Address ni Presidente Duterte, no? So ginpilala man, no? Ginrespeto man sa aton mga kapulisan, kay actually nag-provide, nagkuha na sila, nagtag na sila sa permit para makagamit kita sa mga freedom pack dara para pagrespeto, no? Sa kinamatarong, sa pumuluyo. Aha. Mga na lang ko si mo sining rate 1 to 10 kay Presidente Rodrigo Duterte. So, sa Bayan Negro, sa kita nato, no? Failure gid si Presidente Duterte sa kung hambalanon sang rating performance niya kay una-una sa mga promises niya sa pagka-presidente halos nakita natin daw wala gid sang may na tuman, no? At ang katawhayan sang Pungsod Pilipinas, ma-flip ang pangabuhi sa mga tigado, no? So daw wala na siya matuman kundi nga nangin kabaliskaran ang natabo sa iya premises sa itong nakapanya sa pagka-presidente. Si Duterte may arasang doa pa ka tuig nga nabilin, ano? Sanong inyo siniginala uman, sir? Pardon? May ara pa sang doa ka tuig nga nabilin bilang presidente, ano pang lauman aton sa iya abe sa doa ka tuig before siya magpanaog? So sa nakatabo sa subong, no, na-experience na naton ang Bayan Negro, so nga nagalapad ang diskontento sa iya bangod sining mga hindi sufficiente, no, nga pagdumalahan ang di. So sa anuman nga mga problema ginatbang sang tumuluyo. So amo ni, no, ginalantaw naton nga mas worse sagid ang matabo bangod nga para sa mga pumuluyo hindi nato mapunggan ang bisanta ang parole law, no, hindi na siya makapugong sa pumuluyo, no, nga magreklamo bangod siya na naiyakag kuan mo, no, ng palangitan na isang pumuluyo ang subutang sa problema, no, kung hindi pa naton niya hindi sa makagwa, no, sa sining pandemic na problema sa Pungsod Pilipinas. Aha. Okay, sige. Imo bing kwan sa mga gabi ang imo sining gusto ipalabot liwat sa publiko. Para sa publiko, no, dapat mangin vigilant ang tanan sa sining malala nga ginatubang naton nga sitwasyon subong. Kay do may ginakuno-kuno naman isang lockdown naman ang pilang mga community, no. So ginalantaw naton nga magaresulta ini, no, isang grabe nga problema ekonomiya, no, pag pakugmat man ni sa pumuluyo ay mas ang ginasahan taning ang gobyerno nga maghatag sa isa ka komprehensibo nga plano nga makagwa na kita sa sining nga problema daw wala man iya na mention ano gid ang comprehensive plan paano ni naton ang ibabawan ang ginatubang naton nga problema. Sige, with that, Sir Ireneo Longhino, sir, salamat sa ibang time. May gabi kang mabuhay ka, sir. Okay, thank you. So, magmadamo magiging salamat sa tanan nga nagapalamat. Yes, sir. Action Firing Line. Ang spokesperson mag-aksyon kag Deputy Secretary General sang Bayan Negros, Ireneo Longhinos. Action Firing Line. Pertitong rate nga ginhatag action an failure ang sona kag mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sige, tiila na iya pananawan na. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, i-check naton ang pananawan sa aton sa mga elected officials, no? Diri sa syudad sa Bacolod kay probinsya sang Negros Occidental. May lain-lain sila iyang kwan mo, lain-lain sila iyang pananawan kag opinion. Sa aton pagbalik karon dugay. Action Firing Line. O nga bahin sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang life extension vitamin D3 mga kaksyon pang pabakod sa aton nga immune system. May partner man ini nga Life Extension Coffee Mix yung pinakaunang kape nga may rasang vitamin D3, mga produkto sang Life Extension Philippines kag gindala diri sa Pungsod Pilipinas. Kag ini man mga kaaksyon ang ari subong sa Bacolod kag Negros Occidental. Pangitaan nyo lang sa mga butika, pwede man ka makapadulong sa mga ila sining rather nga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa unhan diri mo ning Burgos, Lacson Street sa Bacolod. Libreng consultation sa mga medical doctors. Action
Action Firing Line. Pagbalik naton sa nambal ko na mga public officials, pangayuan tas ang opinion, plus ang inyo madang opinion. Ibutan nyo lang na kay basahon tayo na karon dugay-dugay. Standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes... May gabi lang sa aton sa mga listeners na mga-greet kita live. Hi to Maricel Bes Mirande. Salamat gid sa pag-monitor. Si Remy Villa Marzo, nag-monitor mine. Ariel Kabatak. Action Brian, good evening. Monitor lang kami dia. No? Greet ko lang, 5 ko ka kids niya ko. No? Si Arjanel, Arzem, Ariel Jr., Arlon, Arwen, from Nilida, kag Ariel Kabatak of FJA Village, La Carlota City. God bless. Salamat. Si Marisa Manlangit Basa, nagpanik mga tawo. No, gani man kay kadamo abisang kuan no. Damo abi reporter. Si MM Talidong Loar, naga-monitor man si Matrion. Salamat gida. Greet ko si Mama mo karon. Si Marisa Manlangit Basa, correct gid ang balya. Veronica Santillan Manukan, big yes to ECQ Action Bri. Good evening. And George Gargasiran. Good evening mga ka-aksyon. Prefer man ECQ para makontrol gwa sulod sang tawo, buligay lang from LGU kag mga katawhan. Isa na ko, pambora ko na, no? Si Merly Gonzaga, good evening Action Bri. Mayo man gani mag ECQ kay damo nagid mga pasaway, damo mga nagakahalitan sang pasawaynan. Jeff Chavez, Action Bri, good evening. Imo watching live Green Energy Solutions. Salamat gidra sa inyo. Sheila Komoda Mizono, tani hindi lang anay sa gilagaw kung hindi man na importante ang lakat. Stay home lang gid anay. Amo na dapat gidya no? Si Hasmin or Jasmine naman niya Hontila Albarasin. Good evening, so Brian, monitor lang kami pamati. Kami from Davao. Salamat gid, no? And Eileen Mijares, salamat man sa pag-monitor sa Woodside. Si Arlo Barbarano Malinaw, Action Bri, nabalik san o mabalik ECQ, may man gani kay do kadelikado na gid, no? Kadamo sa nagapabor, no? Jo Marie Pormentira, Action Bri, monitor lang Jenny Perez sa Binalbagan. And okay, balikan tang iban karon, dali gid lang, ano? Ario. Si Jenny Solgon Araman, Tintin Constantino Darador. Good evening, Action Brian. Madayon gid lockdown sa August 1. Naway pa na mabalaan, mama. Sherilyn Oro Javier. Good evening, Action Brian. Mayo ginabalik ang ECQ para magtawhay naman ang dalanon kay iban biskan nga hindi importante pinadayaw man lang sa dalanon do sa wala lang sa ila ang COVID nga ginatawag na ako paborgig kuya. Josephine Lobaton, good evening, Action Brian, watching, listening here sa Villa Estefaria. Keep safe lang. Salamat. Ay nanay, good evening dira si Munay. Si Ochida Haruka, mayang gabi lang, Sir Brian, watching always from Japan. Thank you so much. Heaven, Artemio Hardinico. Action Brian, good PM, watching from Kazakhstan. Salamat. Araman si Romy Agsam sa Japan. Si Nelny Realista naman niya, Pre Brian, mayang gabi lang da. Monitor lang ko di sa FB kag sa radyo. Hindi lang pagbalik lockdown kay ang Tianggi kuya ang kaluluoy gid. Bia Jonathan, good evening. Tuto dako mihika na wala ko oras mamati kon anuman ang hambal sang mga rallyista. Donato Abuan, good evening, Action Brian, watching from Cavite. Si Ramona Azino naman niya, or Zero, good evening, Sir Brian, greet ko lang Zero kag Jocades, family sa Barangay 35. Si Marvin Alojado Talavera, good evening, Action Brian Bacolod. Action Radio Bacolod, good evening, Action Brian, watching from East Homes 5, Mansilingan. Si Sir Eric Moico, Action Brian, wala na ko galantaw subong sang sona, I'm not interested, gainit lang ulo ko sina.
Protikal kag pasikat na lang si Boy Tanso, wala solusyon sa mga problema sa bansang Pilipinas at mamamayang Pilipino. Pigaw gid Action Bray. Perte nga balbal ba. Ernesto Regacho, good evening mine. Naga-monitor subong si Jocelyn Libon Dispoho. Salamat gid. Edilaos. Sir Edila Piresiros, naga-monitor sa Isabel Leyte. Salamat na sa inyo. Imbong Jocampo, salamat man. Rose Ortega, sang Barangay Mansilingan, si Nanay Amy Esmeralda Dolido, Arakman, halong mandira ma'am. Idilaos, good evening, Exumbray, Monitor Japon, Nanay Isabel, diri sa King Town, Victoria. Thank you, good Exumbray, salamat man. Alan Mula, good evening, Exumbray, Morden, Monitor Pandan, Brian Morden. Salamat. Si Rodem Lariosa, good evening, Exumbray, kung magbiyahe patuboso, may papilis pa dapat dalhon or wala na. Salamat. Subong way naman kay kung diri ka man lang halin sa Negros Occidental, libot-libot, way man naman ginapangita mga papilis pa. Eileen Mijares, good evening man. Si Sir Edwin Pineda, Alex Gonzales, Brian Negros, wala gid kamo pulos. Ano nabulig nyo sa gobyerno? Wala gid mo pulos, mga voice kamo. si Rosemary Robles, Rosamay Robles, monitor man sa Barangay Felisa, ang queen sa Barangay Felisa. Si Marie Alexarlen Aragen, monitor man. Marie Alexarlen, okay, nabasa ko na, Sang Barangay 7, Bacolod. Salamat. Aldrin Diamante, good evening, Sir Brian, shout out ko Saver Rescue Group, San Carlos City, Negros Occidental, stay home, vamos San Carlos City. Sige, dagang salamat. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, failure. Si Abrel Bibal Eusebio, monitor man. Charmaine de la Luna, Sir Ireneo, please padalagan ka presidente sa dason nga eleksyon para maging perfect ang Pilipinas. Huya man kami sa rating mga failure kay Presidente Rodrigo Duterte ba. Rodem Lariosa, good evening. So Brian, mangkot lang miya. ECQ naman na Bacolod sa August 1. Why pa na bala answer? Ratulatonte na. Si Ana Mandri Gusrob, hi sa good luck Philippines. Lord Jesus, please protect your people against all the evils, enemies kag hildo whole world na lang kuno gani man. Si Kenneth Vallejo, nagamonitor man, padalagan ka presidente para balaan mo. Siga, la 7:43, balik ko karon ang iban nga mga greetings pangida sa aton sini nga pagpangalagan mga kaksyan. Sige, standby lang, balik ta dugay. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bakulong nun kag negosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong nagkalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:51. Aksyon Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso man aton sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ining nagabalansiya sa aton sa nga lawas kung Brian Morgan, Aksyon Firing Line. sige, this time na check naton si Vice Governor Jeffrey Ferrer na makuha man kita sang reaction sa aton sa mga public officials. Ini may angot gyapon sa State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte today. Pero while waiting, kita mag-greet kita na diri sa kay Kenneth Vallejo, naga-monitor. Hambalya direction, ano padalagan ka na lang bi Presidente Mr. Longinos. Si Merly Dolido Magallanes naman, dalagan tay pagka-presidente kay ikaw gid gali ang maalam. Si Sir Longinos pa na tripan sumongo. Si Marvin Alihado naman niya kon Alojado Talavera, Sir Tani, hindi lang mag-ECQ. We cannot afford to have no work for 2 weeks. Nga, nag-aayo sila, no? Ngayon hindi mag-ECQ. Si Crystal John, Action Brian may gabi, God bless sa aton tanan na halong gigita always. Aran Action An sa aton nga linya. Online sa Firing Line. The good Vice Governor sang Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrer, sir, good evening. Action Brian, may gabi man sa gapamati sa imo nga programa sa Action Radio sa bilong nga probinsya sang Negros Occidental. Sa madaputan sang Action Radio mayong gabi sa tanan. Mayo man nga pagpanyapon. Yes, sir. Ako daw ay pagiging panyapon, no? Kabalo ko, Vice, nagtutok kagin sa SONA kay ni Presidente Rodrigo Duterte. Any reactions? Anong nga pananawan mo? Tanan, nga gusto natin mabatian sa buong gabi from you. Well, Action Brand, no? Kada tapos so na may ara mag-interview sa aton. Amo man gyapon going back sa ginambal kang ang aton nga past, present, and future reporting. Future ko anong ano niya. So kay na nagtutok sa kay balo ka naging katuan and then namati ito from the start. So, well, ang introduction niya to, kita mo to ang babae lang gapulada sa tupad niya. Yes. Action Brand. Sabi naman lang kumanugit ko kung sino na siya. But anyway, well, pag-start it ang barangay election, man Action Brand kung nadayon ang barangay election, kagdadaputan pagkita sang crisis na ano pagitayan because
kung why ma-postpone ang barangay election, dako nga pundo. So, well, that's good. Ang ginbulig ta sa pandemic, ang instead na pundo. So, tapos na. And then, at the same time, mga important things na priority agit abi. So, ato kay na corruption, na batian ko ba na priority ang ilan kontra corruption, kontra duga. It's every zona, gina-mention na rin. And then the important thing, isa kami say na nakuha ko man, mas maayo gani na action dahil nga ginambal ya. No face-to-face classes until such time makakuha ang vaccine. So, kigkus na. And then, may ara pag ito ang mga signals sa network. Yes. Sa globe kag smart importante kita. Kaya kung isa, ugtas ka man nga ang hindi nila mapakayo nila sa signal, importante nga makakuha ka tani isang kung emergency bala. So isa mo ina nga hindi magabutan. So ginambala niya ang duwa ka provider, smart kag ang globe. By December, kaiwan yung signal. And then, ongoing ang iban, which is the focus pandemic, pasalamat sa LGUs. Pasalamat man siya sa mga institusyon niya nagabulig fighting sa aton mga pandemic na ginatubang subo. That's well and good, no? Kaya may nakita may pag-concern ang ining administrasyon, ining leadership para sa iyang mga katauhan ng kaupod. Not only it's very hard to have this scope of area nga ikaw isa ka leader. Kay okay na let's say example sa LGU ka, kaya may isang area mo city. Kung sa probinsya ka, okay, dako-dako. Yes. Pero inibilog ng Pilipinas. Damo ka mga societies ang imo nga ginatubang. Kag communities, so, tananada, nakasurvive ka sa imo nga 6 years. Ari na, siguro ari ka na on the 4th year. May 2 ka pa katuig. So, dako gina nga pag-challenge sa ating presidente, especially na agyan ka sa paglupok sa isa ka vulkan dito sa Taal. At kapag ini ang pinakagrabe ang crisis sa subong. Action by ini kung hindi ka sinihilanan ang future mo ni ang imo plano in the future, gusto mo gipatakon ang atong pangabuhi to go into a normal. Mo sa subong hindi pa kita. So, pagudlay na ang challenge nga mo sila. So, nga pangabay man to, kung pamatian mo, nga pangabay man, nga suportahan ta. Nga ma-inok the night to fight this pandemic as one. Sa bangod sining pandemya, sir, at Vice, do kadamo, ginban sa nakitaan mo nga napurnada nga kuntani nga mga proyekto gini Presidente Rodrigo Duterte, no? Well, may araman, you cannot even perfect this one. Kay una bes, it should be cooperation sa padilugan. Kooperasyon nga dapat og yunan. Hindi kami kasi amo gining imo kay hindi ka yun ang iban. But you have to stand to be firm. Nga kinahanglan sundon ta gid ni. Pangakig lang among pangakig, pero sundon ta gid ni para nga hindi maglapta. Ano lang ginatanaw ko sa iyang leadership subong. So, kag-isa pag ina-notice ko daw jutay nga pamayayaw. Tuod do? Do dito lang to sa portion sa normal na nasa iya. Do dito lang to sa portion sang kung di ka magsala South China Sea. Ati may ara gina sa may portion. Dito lang siya namuyaya. Duwa guro. Pero Ari Vice, bilang elected official, doon kon paano ni mo Ari pag-action ang dynasty. Yes. Dynasty pa din. So, kita mo to. Para sa ako ni kapila na ko yung interview about that. Isiling ko, why man tayo dynasty? Gina-election ng napili yung tao. Napili ang tao. Napili yung tao. Gina-election. Hindi kasi nga gina-pass over lang.
sa Dason, kinamilya na yun. So, may eleksyon kita. Sakto na. So, amo na iyang ako niya well for me ha. Amo na iyang ako ng interpretation na why the dynasty. Yes, so. Kung kauyunan ng tao sa imo, kita mo kadamo man sa mga areas na mayo ang magulang, nagbulos ang manghod, kilala sa community. Yes. Why magdadaog? Kaya hindi siya mayo. That's why. Hindi man tanan nga lugar nga bugos nga pamilya nga pungko da mga tunto mo tikon nga pululongko na sila ka nagdalalaog, meaning nagustuhan sa pumuluyo maayong performance nila. Amo nang isa nga kung mayo performance mo, pwede mo na sa masaylo. For example, sa asawa mo, sa utod mo, sa bata mo. Pero ang tao gapanila gagatanaw kung sino ang mayo, sinong better sa mga kandidato. Kung gasiling na sa hindi mo niya ma-perfect na. May sa election may opposition. May hindi kauyon sa imo, pero majority ang kauyon sa imo. Tidak ka. Pero basta dynasty hindi pwede. Kaya may election kita. Correct na. Wa man lang guro reklamo mo da sa dynasty kung way gid sila performance na guro do makamog kanagid pero kung may ara man nga sagi gitabi ka reklamo abi no. Kung wala performance kita man nagsalay. Kaya ginbuto tayo. So, kung ginbuto mo, it should be, amo na, sacred ang boto sa tao. Kaya ginbuto mo, kinlanlan, sa 3 katuig o sa 6 katuig, mag-perform ayos. Kaya tikilala mo siya, ginbuto mo siya, nakikilala mo siya. He can or she can deliver services towards the people, towards his constituents. Pero kung trapo, isa lang kaagi, wala lang selection, yun. Yes. Pero kung wala pagid ang kontra, pilit na lang. Kasi kung sobra pagid. So, kinahanglan quality man ang ato niya piliyon. Yes. So, amo na yung interpretation ko sa akong election sa atong diri sa Pilipinas. Pero ari Vice, kuan lang ko ni na medyo ko ni nami ako ni nga site diri ang oligarch kay nga gina-mention niya kay na. Anong imo reactions diri? You know, kita, even mag-oligarch ka, tinawon tamang yapon ang background nila. Old rich sila. Lagi pangabundayan into pass into children and children to children, grandchildren. Pero magrano na sila eh. So, ang init lang ni Presidente, oligarch ka, mga manggaranong kamo, plus ka violate pagid ka mo sa inyong obligasyon sa gobyerno. So, mo na yang isa. Hindi siya gagustuhan ang amo sina. Old rich ka, oligarch ka, pero gapalo ka. You are a law-abiding citizen. Ano yung mga ginasunod mo? Why you problema na? That's why gina-mention niya. You give people, you give the government what is due to the government. You give what is due to the people. You give taxes. Kung ano dang income mo. So, ay ginayan. Dahil lang tagalapak sa sigkatao natin. Yes. That's why kaya na-mention niya nga, I am a casualty of Lopez's. So, iyan na iya belief, iyan na iya opinion, kag iyan na experience. So, kung may experience ka, maningguglay, that's why you cannot tell the future of that person. Yes. So, basta kung mayo lang iya ang nagyan niya sa imo, kasi nagbulit ka na, kung mayo ka. Amo na iya action ba? Kung tunto ka, kag insakto ang pagtunto-tunto mo, damo kanya mabilipsi mo. Pero kung let's say nag-violate ka, why ka gapayad ka, amo na yung iya, ara gina iya, may datos, may data na sila. Yes, correct. Kung let's say nga, amo gina kainit siya ulo sa ina nga mga persona. Like for example, nagwala ni mga oligarchs because nabalaan na may ginatago galing sila. Na number 1, taxes, ginaabusara nila ang gobyerno. So, kita gani nga mga individual nga mga suposteris na loob, mga utod, tagabayad din isinsakto. Yes. Balikante si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Action Firing Line.
Dire na ta sa oligarch, ano pa? Sadyahan ko ning word mo. Kay kadamo sa nag-gaibwal sini Vice. So, amo na, kung i-equate lang, mas damo idea ang middle class sa dalo papi. Pero once you say oligarch, do ka high profile, do ka social, kanawa. Ako, bilid man ko sa nga, basta may nag-violate ka. Nag-contract sa gobyerno, dapat kagid equal upon ang attention mo. San sino naman do lang? ka unfair man ni sa middle class kag sa lower class. Kaya kita palo kita sa obligasyon sa aton sa state. Gabayan kita ma-insakto nga taxes. Wala kita usar sang properties ng gobyerno for free. Diba? So, kita tagali nga ang magaranon pagigili, mas less pagihid kay ginausar pagid nila partly gabayan lang jutay. Pero sa totoo kung eksakto fair, naku, gidya ang balayran nila sa gobyerno, kaya ang gobyerno. Kamuning ihatag na spread sa tao, magtahiga pili, yung magaranon na kimol ka, basta equate ka na. Yes. Ang aring subong nag-viral gilayon, ang gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibalik, i-revive ang death penalty, pero lethal injection iya, Vice? Pati ako naman niya daw, ako niya God-fearing kuya. Kaya siguro ako niya hindi kuya magsugot. Ako niya katoliko ko, okay, regardless of religion, pero agabilis gid kuya. Agabilid kuya kung ano ya ang aton niya religion. Inaya ang laws ang Ginoo amo man yang aton ni sugdon isa. Hindi kaya pwede magkuha sa kabuhi sa tao, at least they will die naturally or die with the instances magsilig kuya die with the instances. Kaya tinaghimo sila kasala, inkontra sila sa gobyerno, nagbato sila, kriso, nag-away, napatay sila. Pero kung kapudlay na kung may mga layit ang amsinay, ang iban na pwede man sila death penalty na hindi nila hinimuan. So, ako nagadaan. Lain man yung ato interpretation sila. Pero hindi lang hindi man kuya mag-asawa sila. Okay. At least nabalantang emotioning poder regarding sa kuya, just isa personal man na yan natin. Even kami si Kogyo Yet, nag-know na natira. So, why not ma-take up kabudlay kay even the Senate hindi man gusto sa death penalty. That's why makasaka. Basahan ka to ya Bible ni Senador Manny Pacquiao sa subabaw to. Although nga siya daw may pagpabor man, gusto daw atras man, pero importante nga dito sa Senado madiskasan gid sang tudo-tudo ining death penalty ngayon. Why na nakalusot sa Senate? Why na nakalusot sa Senate? So, daw kabudlay kung buhi kung tagidlay what na sa lower house, di same ang yapon ang mga tao unless kung may bago. May bagong arguments with that issue. Ari concern lang kita, Vice, according to the President, nga ang LGU subong should make something guro nga maboss na aton sa tourism locally kasi international to na mabalda na kita bangod sining pandemya. Kumusta ang aton dis Negros Occidental subong ko na mo nga sit up pa ko? Well, kung tanawon mo ang aton nga tourism area, number 1, naging niya to tell you frankly, ang aton sa Mambukal inino tagani quarantine area. So kung when we say buhion ta tourism, kunahon ta na yung tourism destination na world class. For example, we mentioned lagi man ang Boracay. So ginayaga labot nila yung mga tao. Pero ang question, paano mo magabot kung why biyahe? Why fly pa kadto sa Philippines? Kaya kita mo na kung isa, there's a season nga kadamo sang foreigner sa Boracay. Damo sang foreigner dito sa kay Hagidor lang ang lugar? Palawan. Palawan. Yeah. In the Mindanao area. So, in Cebu. So, sa Subong, ang Cebu, taas man ang positive dito sa COVID. Kasi sino man makadto dira. So,
mahil hindi nga problema kung amat-amat o that instant. Kay po sina gani subong going back, it's all related by this pandemic. Number one, subong gani daw may mga move na ibalik ka sa ECQ, may pabor, may hindi pabor. So, saka lang ang aton nga cases nga positive sa province. Galibog man ta, gusto taman tanin nga hindi napapulion, pero hindi pwede kayo mapuli din as pamilya. Yes. So, kung damo na sila magbalik diri, kagang quarantine na facilities natin, ang quarantine area natin, hindi na nakasarang LGU, hindi na nakasarang province na. Kay pila malang kabilog ng mga area, gasiliman sila na damong taskilahan. Hindi man pwede nga damong eskulahan. Okay, damong taskilahan, kung ganyo mo isa lang. Amo ng problema, gada. So may mga kabudlayan, so tubangon ta ni ang science nga ginatubangan. Yes, proactive lang kita. So, ang performance ni Presidente Rodrigo Duterte halin sang nagligan nga tuig kag subong nga sona niya, kung i-rate tabi Vice sa imo dira paglantaw 1 to 10 lang kita ng pananawan mo, Vice. So, kabalo ka kagina Vice. Kaya kagin pamangkot to gina ang ibalik ko po no nasa pamangkotanan niya survey mo ibalik ko sa imo pamangkot mo bila rate mo. Hindi kay namangkot ako gina sa Bayan Negros. Tagaan ko lang 9. Ako yung kabilib ko sa iya, tagaan ko 9. Yes. Sa pandemya, dahil sa kita antagin man ang performance man mo, no? Although nga mayara sa nagakontra, like for example, sa mga militar, PNP, nga sa mga places nga medyo taas gidyang alert kung COVID-19. So may nag-rate siya kina actually sin first interview ko, Bayan Negros, it's normal, sa ila sa nga part nga failure ang performance given sa ilang side. Given sa mga kilala at mga bigo taman. Pero respeto ta. Respetaron taman ang ilay ang desisyon nila. Yes, sige, guys, ang imong panugyan sa Negrosanon, Bacolod no, dala sa onta na lang niya, no? Subong nga gabi. May bot kasing gano'n, Hindi kayo, siyempre, kapabati sa aton subong. Ang dala Bacolod mo. Sa lang. Yes. Kaya including Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, stay lang kita, kapalo na kita kung how to avoid ini ang atong ginatubang pandemic, COVID-19, kabay pangatanan kita, hindi na magdalatnan. Kag kung ipamaskugon ka lang ang atong immune system, kabalo na kamo wear master ni. Kaya na may nakita ko to sa may pilidala, no? Sige pa may payasang sang jeepney, pero ay saga suksok sang iya face mask, hindi ko bawa. Ari man, hindi sino man di makasakay, mayo man ang jeep, way sa di pasakay. May basi tanan kila extra careful na kita tanan. Yes. So amo na, and then di kita malipat sa pagpangamuyo. Kaya mo lang ginapakabulig wala sa imposible dira. So stay safe ang amo niya as provincial official ginahimo tanan kung ano ang mayo para sa atong constituents diri sa probinsya sa Negros Occidental. Support kami sa tikang manig Governor Lacson kung anong kinahanglan legislation para kami mag-support especially subong nga sitwasyon nga kita sa krisis. Sige. With that, Vice, salamat gid sa mga time. Good evening, kag mabuhay ka, sir. Action, Brian, madamo gid salamat sa natag ng mga sitpo sa aton sa Action Radio kag sa imo kag sa kabilugan sa probinsya sa Negros Occidental. Mayong gabi sa natin. Yes, sir. Action Firing Line. Vice Governor Jeffrey Ferrer Action, 9 ang rate niya kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa halos tarangin pamangkot siya mga highlights to kay na. Isa lang to ang hindi gid pabor, no? Si Vice Governor Ferrer, amo to ang death penalty. He believed nga kung ang tao mapatay iya sa natural nga death, aksidente, balatian, chimpo niya na lang natural nga wala siya gin pasakitan, wala gin luthang, wala gin buno, gin kastigo, etc. Awalan pagpati, iya nga kamatayon sang tao nga normal. Pero kung death penalty, tinundigid pabor, no? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Opinion yun
Sige, pero ang iban to ti performance-wise with the President of the Philippines, 9 out of 10. Kung ni 100, sa 99.9% guro. Kasi sini pananawan. Sige, congratulations, ano? Sa aton sini panahon nga amo sini, bisan nga kamang-kamang kita sa pandemya ngayon, pero nagatinguha kita makatibawas. Action Firing Line. Las 8:15. Karon pagbalik na to ng aton interview yan neutral ini. Kung sa mga salakyan pa neutral. Action Firing Line. Pamangkotontang ya sini nga pananawan man sa presidente, sini matiniyon makaksyon pagkatapos ang SONA. Ang pagpangalaga naton with Vice Governor Jeffrey Ferrer nadulong sa aton sa DTX 500 mga kaksyon sa sining panahon nga kadamo na gid sang nanari-sari nga mga balatian nga nagalibot-libot sa aton sining palibot kay kung matsambahan ikaw madisgrasya kagid. Magamit na sang DTX 500. Kini may tatlo tanan ka mga anti-diabetic properties. Charentin nga nagapanubo sang glucose, Vicin nga nagakontrolar sa mga sa imo sining blood sugar. Comments. Action Firing Line. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Walang hapdi, no ouch, ouch, para May gabi sa mga utod naman grito din ay live sa aton siling Facebook dira no kay naga-monitor gid sila. Hinaro Junior Vidal, Action Bry, watching from Tokyo, Japan. Hi to your Tokayo Brian Araneta in New York. God bless. Wow, grabe. Salamat dira sa inyo, halong kamuda. Si Peter naman niya, Toriza Makadaya. Action na Brian, hindi siya kakuha sang e-style style guro ni President Marcos la Codigo nga ginabasihan. Tod no? Hindi actually yung ibang todo na solado yun nabla. Pero why siya basa? Why siya papel? Si Presidente tod wala man na ginabasa kag gina Duterte, no? Why sa may pro sige lang. Si Trek naman niya, Shimano ga tiyo gatiyo lang sa puno sang kamatis ang situation sang COVID-19. Ang gatiyog-tiyog. Si Friends Doway naman niya, good evening, so Brian, tamyaw ko lang da sa si Matmat da Duuay, kag Buday sa Barangay 17, Bacolod. Amy Jane Ismiliare naman niya, Mihurada, good evening, Drasimo, salamat, gida, no? Ruel Wanan si Roma, monitor man kami Purok Isla Action Bry. Salamat. Nanong nga barangay ang Purok Isla? Si Martin Aliling naman niya, magandang gabi po sir, watching from Imos, Cavite. Salamat. Lilia Taton, good evening Bry. Ari kami sa Gardenville kami, Tangob, Bacolod City. Si Lilia Gihapon, salamat. Si Ana Mandre Gusrob, okay lang ina kung mag-ECQ as long as tanan-tanan tagaan sang financial support kag hindi lang selected person, people, or else damo-damo naman ni mapatay sa gutom, sir. Wag naman. Si Romvel naman niya, si Narosa Hinko, good evening, Sobray, monitor kami din Morsha, tamyaw ko lang akon bata na si Rabi, kag bana nga si Nathaniel, nga gabi-gabi nagapamati gid sa imo. Bao salamat gid ra sa inya. Si Harvey Mondragon, Filone naman niya, good evening, Brian, monitor lang ko diya. Greet ko lang mayang gabi, ang family sa Barangay Kamingawan, Kabankalan. Elmer Rex Octavio Angiga or Anghiga. Congrats Action Radio. Salamat. Si Ivaneza naman niya, or Ivaniza Ispuerta Gilyang. Good evening, Sombray, watching your program. More power and God bless. God bless madarasimo. Salamat, Gid. Si Jerry Azero Jr. Action Bray, good evening. Siya ya action ano ang himo, yang abulig sa mga tao. Salamat, Gid.
Sino namin yun man. Si Hil San Miguel, sana tulungan mo po kami, di na to, sa yung left out, wala pa may bibigay ang dami ng reason ng DSWD at DSSD. Diri sa Bacolod, inoghatag na tani o galing may nagpalasitive sa office nila, gin pang swab test no, sa DSSD. Na. Sige, si Bert Hirapusco Caraballo. Mayang gabi, Action Brian, monitor kami din sa Handumanan. Salamat dira sa inyo. Si Jovi naman niya, Munares, salamat man. Randy Garcia, and Mar Baladero, good evening. Una sa balita, una sa aksyon. Tamyaw ko lang ang mga mama ko. Or ang mama ko, kag mama Brindalin ko no. Kag Lola Tessie, kag sa lulo ko da sa tanan nga Baladero. Si Tobias Nets naman, good evening. So, Brian, monitor lang kami di Handumanan. Keep safe lang. God bless. Salamat. Sir, wala audio. Ara na. Si Martin Aliling naman niya, walang sound ang FB. Good evening, Sombray, watching live diri sa Quezon City. Ginatamyaw ko lang dahil sa Eden Kanyada, Kuliyaw, Titing, kag Pipay, Diraksa, Pandanon, Silos, Morsya. Salamat, gidra sa inyo, Sombray. Rodolfo Song, sir. Good evening kay Sir Rodolfo Song. Ano? Salamat, gid. Thank you, good sir. You look good. Thank you, good sir. Si Beth Tumagan, good evening, Action Radio. Good evening, Action Brian Morden. If Smart Tadio Salcedo, salamat sa pag-monitor sa Tanza, Cavite. Martin Aliling again. Si Almira Lim Malazarte. Si Dorita Fidel. Good evening, Sobray. Always watching. Shout out lang kay Susan Alavanza or Alavanzas. Jesselyn Andrada Tiangson. Good evening, Mabray. Monitor lang kami Barangay Mansilingan. Grace Simeon Cousins or Smithon Cousins. Good evening, sir. Brian watching Manvel Royal Subdivision. God bless, Idol Brian. Salamat na sa inyo. Si Lance naman niya, Longrinio. Watching live from Talisay, Concepcion. Salamat. Di Jen Jonah, ang the best na ginhambal ni Mr. President ang kapital para sa mga OFW. Makaloan sila sa Start Small Business. Yan, nabasa ko na kayo na. Sorry. Si Jose Hiherson Lapinig Junio, Araman. Rene Colliantes, Edwin Pineda, Brad Mayang Gabi Dasimo. Inday Blaza, good evening man. Jester Bayhon, Mayang Gabi lang, The Action Brian. Eric Moico, Action Brian, sa mga Dotartanings lang na ang pamati isang sona ni Digong ipasak na lang na ila baga si Digong siling kay Percy Lapid. Yung iyo daw si Digong nyo, wala nang magka-interest na Digong nyo, kuno. Pero tisimay ko ba? Si Lance Logrinyo again sa Talisay, Janet Ikida, Bilen Salao, salamat man. Focoda Eleanor, good evening man sa inyo ni Vice Gov. Sige. Rebecca Makapagong, Buena Vista. Good evening, Sombray. Monitor lang kami sa progreso. Takuling, keep safe everyone. Kumusta ka mo da? Si Niels naman niya, Ruiz. Good evening, Action Brian. Monitor kami diya sa roadside Tangoba. Si Ian Ruiz, pamati man kag duha ko ka kids. Ay si kag Zion Kyle. God bless you always, Action Brian. Halin kay Jen Morales. Sige. Ang iban karon nga greetings, balikan ko pagida. Las 8:23. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa
radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:26. Gina-endorso naton sa inyo mga aksyon ang bulutuan nga bilang kayo hindi din ka kayo nung Joda. Nagamonitor si Matrinon sa aton sa nga pagpangalagad. Kwaon kabi si barangay o barangay councilor. Action an, si Councilor John Gamboa, si Matrinon, matag basa sang reaction from the city of Bacolod. Ini may connection sa zona ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. And karon lay hunon ta na lang gilayon si Attorney Cesar Biloria karon digidugaya. Gamay lang gining panahon hatag naton kay Councilor para matalalapod tani subong gabi sa aton sining pagpangalagad para mayara man kita sang reaction gikan sa Bacolod. Sige, maing gabi ilang sa mga utod naton si Mary Ann Anio Ramuran. Good evening, Action Brian. Happy listening sa family Anio kag Gayona sa Isabela. God bless everyone. Salamat. Si Sir Jose Juan Araman, her son Lampinig Junio, naga-monitor man. And sa Stone Heaven or Haven, Granada. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, last 8:24. Online sa Firing Line. We have on the line the Councilor Bacolod, Councilor John Gamboa. Sir, good evening. May gabi, Sir Brian, kada sa tanan-tanan, no? May gabi. Aha. Sir, sigurado ko halin pag-umpisa hasta ka natapos naglantaw kagid mo sa zona ni Presidente Rodrigo Duterte bilang public official from Bacolod. Sir, ano nga aton sining komento pananawan sa palaabuton pagin kag mga performance nga ginpalagya kay na? Yes, kay iti balo ka Action Brian, kabahin ako kaginaya sa zona naging hiwat tabi sa Bacolod Public Plaza. No, may pinilipon dito, so indikado kita. Duwa lang man ang ginpamangkot ko sa atong presidente. Gusto ko may baluan ang sabat niya sa iya nga zona sa sining mga gabi. So duwa lang gid. Ano ay hanbala ang plano sa atong gobyerno nagalala nga public health crisis o kung pandemya diri sa pungsod Pilipinas. Okay, isa na. Ikaduha, kung ano man ang plano sa atong gobyerno angot abi sa ekonomiya o kung looming financial economic crisis. Ito, insight ko ang facts na milyon-milyon ang mga utod kasubong na dilaan sa obra. 7 million more na dulaan obra, palangabian o kung trabaho. Libo-libo ka mga OFWs ang nadulaan o kung nadulaan sa obra kag ginexpectar nga i-repatriate o kung pabalikon diri sa pungsod Pilipinas.
libo-libo man ka mga negosyo o kung mga negosyante ang nagsarara. Mm. So ano ya ang plano ya sa sining duwa ka krisis nga ginatubang subong sa aton pungsod. Ko yung pamatian ko sugod basta sa punta sa lang gid ka word ang ma-describe ko sa ini nga zona. Mhm. Ang term ko is soliloquy. Ano na siya? Saka madalo man na SOLI Mhm. LOQUY. Soliloquy. Mhm. Mhm. Anong buot siningon siya na? Mhm. Anong term sa yan, hiligay noon sina sir? The act of talking to oneself. Oh. Na ikaw lang yan nakaintindi o kung ang imo lang yan nga inner circle o kung ang inner bureaucracy mo ang makarelate at makaintindi Grabe sa pag imo nga ginahambal. Grabe pag Sa pagani presidente naghambal pagani Sir Brian nga kung hindi niyo ako maintindihan sa binabasa ko, mas lalo na ako. Joke yung mga nang tawag kay Boss Bawiyo na. Soliloquy. Kindly, basta mo tagpalamati, kindly ko that research ko naman buot silingon sang soliloquy. Tiyan mo na ito ginambal mo gina, no? Kaya nga, Sir Brian, yes. Isa lang gid ka tupiko siling ko ang iyang siling naton nakahambal siya. Ako na-discuss siya with confidence. Kablo ka kung ano nga tupiko. Ano? War against drugs man sa gihapon. Death penalty, ano? War against drugs. Nabla nga gintaygad yang iya sang ginabasa niya, nagambal siya sang nagambal siya sa from the heart kung ano ya ang plano ya, war against drugs. Amulan na banwa ang tupiko nga may makabigta nga may complete confidence kag may grasya sa amuna nga tupiko. Plus all the rest, wala gid ini siya nakapresentar sa aton sa konkreto collective solutions bahin sa isyu sang COVID kag bahin sa isyu sang ekonomiya ta. Nasubuan gid ako kay nga atong tulukon ko bala nagiwat kami last time sa isa ka public hearing sa Taipei. Yes. No, gipatawag namon ang representative from DTI. Gipatawag namon na big representative from from sa mga government banking institutions. Doon naga-report lang bala to ang mga doon ang presidente ta naga-report lang bala kung anong programa sa Land Bank. Ano ang programa sa DTI. Kung mo boto silingon? Yes. Wala ya sang kolektiba o kung konkreto nga solusyon. Bahin sa direksyon sang ini nga problema. Hindi gin pang-report kaya ang plano sang sini nga mga ahensya sa atong gobyerno. Amo lang inabanwa ang nagkita ko kag nabatian ko sa atong presidente. Which is very unfortunate. Kag akon man makita na Arya, subo kayo kay ang approach siya sa gihapon. Duwa man ka bagay sa gihapon ang nabatian ko. Ang parte sang pagtawag bala naton the weaponization of our laws. Nga ginaus-us may kwan siya nga ginarmahan niya na ang aton gobyerno sa mga layi. Layi that will that will eventually be made as ginawit po na isa blang layi at hindi ka nakita gipasarya ang anti-terrorism law. May plano siya nga ligwaton at kutibawon naman liwat ang atong konstitusyon para sa atong nga sa pandemic ha. So death penalty naman no. To revive the weaponization of our laws. Amo na yang iyaya approach sa Japon kag military centric approach Japon sa pagpangimanwa. Go mo bla. So, good pa lang nga daan sa speech ginapahaw din ang daan ng mga mga opisyalista kontra sa iya. Pag sa katapusan ng closing remark niya, pahog man sa Japon. Actually, we are expecting kung tanay kung ano mga solusyon sining pandemya abi nga medyo nas ang flatten nga ginapangita to no wrong gid katama subong no nagsaka gid ring namiro siniya na. Yes. But ano ka sa bayan? Sa bilog na Southeast Asian region, currently we have the most number of active COVID-19 cases. Do pangadua kita. Nagalala kita ya. Ang apto niya ng mga kaingod na ton o kung tupad balay kang mga nasyon,
naga-flatten na, nagatapos na sila yan, natapos na nila yung problema sa pandemic. Ato niya, nagasugod pa lang ka. Gasugod pa lang. That is why currently, Banwak, we are the worst with the most number of active COVID-19 cases subong sa bilog na Southeast Asian countries. Uy, mas delikado, no? Pero delikado kang kabulok ako anong yung tanaw ko ang aton na kuan, ang aton na stock market. Aha. Pag sa sugod o pagkatapos ang iyang nga zona, nanaog pag mangutang. In other words, Banwa, ang zona mangutang lang ta did not, mangutang ta. Nanaog pa kung mo na number one indicator ang stock market Sir Brian. Yes. Kung ayan sa zona, nagbalik o kung nagbalik ba lang ginatawag na ito nga business sector's confidence. Aha. Ang mga investor lang nga gusto magsulod sa ilang nga kwarta diri para mag-invest. Kabalo ka before ka pagkatapos ang zona nanaog. Tulukan nyo blabwas aga kung pila ka points ang ginpanaog sa atong nga stock market mo silingon wala di ka kami ginhatag. Ang zona sa atong presidente, in fact, nadulaan pa kita sa ginatawag na ito na business sector's confidence. Talukan nyo, I think that is the first thing na imukontag siguro, boss, aga. Tulukon ta kung ayhan ng stock market na nagsarurot pa saka o kung nagsarurot pa naog pagkatapos ng zone natin Kaya kung akong ginagin tanaw, bantayan sa sinilang, na naog pagid by 173 points or 2.37%. Aha. Ang aton nga stock market. Yan mo na nga akong nga, that is why daw, nasubuan gid ka ako subong kamo na ni siling ko siguro nga ano tong katapusan nga ginambal ni President Duterte tapos na that ends my zona. Yes. Siling ko tapos kita tanan-tanan tapos gibla mo atong katapusan niya that ends my zona siling ko tapos na tapos na tanan-tanan sini kabay kung amo ni ang direksyon sa aton national government o kung sa aton presidente. Aha, sige. Anyways, kanami isang point mo sa mga gabi, no? First time ko na batian sa imo to, no? Ang parte sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kay na. Tapat kita to talan-talan sini. Ay nako. Sige. Ang imo bing rate abe? Ang rate mo be 1 to 10? Below ka banwa, why good nako. Sige lang below para. Below 5? Feeling marks. Dira mo makita banwa nga wala kita sang direksyon. Gapamangko seksyonan kung pilagid ko no kay ginasulat yan na di kung pilagid ko nung rate mo? 4, 3. 3. Tuntod na. Kasi kung dira mo makita bala ang turn ko sa iya, petty dispute. Aha. Bala ka nung botin sa yung dispute. Katay rin na kalas ang iyang pagpadumala sa ito. Kung papeti kayo. Hindi duway sa kaisangkol kung magsiling kita tyrant ka, dictator ka, Diyos kay Marcos. So, may kasangkol ka balaya. So, niya subong niya, peti, kung ano lang niyang mabatsagan niya, sa ugot, din ka nakita nga birahon mo yung isa katawo in a State of the Nation address. So, peti kayo, vindictive. So, na-diligo ang pamilya mo, dito mo niya bumbahon, kagbirahon. Ang isa katawo, tungod lang sang sila. Tungod, your words, pretty. So, lauman tang next 2 years niya, ang nabilin niya nga 2 ka tuig, kabay pa nga ma-address na rin nga ito nga mga hinanaing way panaman malambot, malang aton sini gusto matabo bilang sa idalom sa sini liderato, Councilor, ano? That is correct, Sir Brian. People will remember, but then again, critical ini kayo para sa aton. Sir Brian, because biskan pagani sa presidente, because people will remember the president for what he did or what he failed to do in this pandemic or in this crisis. Amo lang gid talaksan niya sang iya nga anong katuig niya mga pagka-presidente because hindi niya hindi niya dasig lang sa awid niya nga problema. Yes. Bigla ang yung pandemic na natumod ka, it will take us at the very least 2 years. Ang aton ekonomiya will recover in the next 6 years. Wow. So, critical, ini subong ang iyang desisyon, subong ang plano niya sa iya pang gobyerno because this will make or break on the kind of president that he will become in the history of the Philippine Republic. Yes. Wala gid niya unod.
So, sad to say, puti, kanugon. Anyway, amo mala na siguro ang ako niyang observation sa SONA, subong sa atong presidente. Yeah, pero kayo, Nick, thank you, good councilor. You have your unique nga opinion kaga pananawan sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Madamo man salamat sa Brian. Mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Thank you, sir. Madamo salamat sa Brian, ha, kay sa atong mga pagpalamati. Yes, sir. Yes, sir. Pasensya gid kay tulo ka all along kita nga may mabatian na kita sang ginatawag lang natong konkreto at all this is subong ng kalupanta mo ang kaimpangan ta nga ginagasulod kita sa isa ka dako nga pag-angkat sa aton ekonomiya, sa aton health issue. And yet here comes the SONA of the President na wala man kita sa may nadangtan. So salamat din sa Brian kasi sa tanan-tanan nga nagapamati. Madamong salamat. Salamat gid sir. Action firing line. No emotional si Councilor Gamboa, no? Sa sini nga mga palayag sa mga gabi. Batyagan ginaton nga medyo galain ginapamatsyag. Hindi mo na iya mapugnan ang amo sini nga mga bagay ko nang isa ka tawo nagapamati ka sa SONA, nagalantaw ka sa sitwasyon. Inablang may mga frustrations ikaw nga nakitaan. Amo ni ang reaction sang kaangay sini nga mga tinuga. Action firing line. Pero kung way ka man ay kalabot-labot, feeling mo sa galingon mo sa kakatabo sa kalibutan sa subong sa pungsod Pilipinas, sinuduway lang sa imo eh. Pero kung concern ikaw sa imo sining komunidad, concern ka sa imo sining banwa, tiyan mo na ang reaksyon sang isa ka tawo. Salamat kid Councilor John Gamboa Jr. Action firing line. Kwartito, no? Tod, no? Amo nang ginambal ni Presidente Rodrigo Duterte kay Action An. Why ko bigid mapasunod ina mo? Maybe guro ba si nagkwan ko bala? Nagpa-comfort room ko guro sang ginambal ni Kina. Kung hindi nyo ako maintindihan, amo nang balya, mas labi nga hindi ako nakaintindi. No, amo nang hambal. Action firing line. Himuon ko na kwan bala word of the year bla ni Presidente Rodrigo Duterte. Ara na si attorney si Cesar Viloria. Hindi siya maka-contact. Sige. I'm sorry, attorney. Gatawag kami na subong sa iba attorney. Kung na nang alangin man siya aksyonan, ti pabuwasan tayo, no? Kaya gusto na ito tanin neutral mo, no? Neutral lang kuan pagpalayag regarding sining SONA ni Presidente Rodrigo Duterte. For last time, abi, testing action an sa ibang mga abilidad, abi, basi magsabat si attorney si Cesar Viloria. Oo. Kay pabuwasan ko ni kini bala tabo sa isa ka doktor bla sa Negros Occidental sa Teresita Dablao Provincial Hospital. Kay daw may ara sang hindi na namian sang treatment diri sa sining doktor. No? May nagpanawag diri sa aton pero pabasan ko ni tadlungon ko ning bing complaints abi. Why good action an? Sige, Attorney Viloria, tawagan ko lang ni siya karon na. Ulahinon ko sa action Marlon, action an, no? Di na ko magpadalom pa niya sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Kay halos tanan subong kay nasa interview naton do na hambal lagi man tanan-tanan. Ako bilang ultimong civilian, no? Neutral man gyapon no? Ang aton lauman sina diri, duway na ko ga sapak pasubong sa iban nga mga kakatabo mo palibot mas gusto ko tutukan naton ining pandemya nga paano tani anay mahatagan sang solusyon. Prangkay na nga istorya amo ning pinaka-sibod subong nga sitwasyon sa palibot mo. Abnormalidad subong aton nga sitwasyon. So mo ni dapat ang tutukan gid naton, no? Ang pandemya gid sa siring nga mga tinion sa idalom sang liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ang iban guro daw hintok-hintukan ta lang iban nga mga kinanglanon sa pungsod Pilipinas, turismo, ekonomiya ti part ina sang solusyon himuon aton sining padayon nga nagasaka sang numero sang pandemya sang COVID-19 mga ka-action. Siga. Ingagawong ko lang section Marlon abi sini matinion. Capital Reports. Action Marlon, good evening. So bray unahon ko lang ang ulihing record ni sang Negros Occidental sa nagdugang ng mga kaso. Yes. Sa COVID positive. Medyo good news kay Jutay lang nagdugang. Mga 5 inikbilo akson na bray. 5 ang positive kag mayara sang 12 ka mga
12 nga positive nga nag-ayo, nag-recover. Aha. Ang lima ka mga nagdugang, 4 ang LSIs, isa ka local resident. Wow. Valladolid, lalaki. Manang LSI nga 4, naka-facility quarantine taran. Ikadua, 21 anyos lalaki, Himamaylan. 23 anyos babayi, Pontevedra. 47 anyos lalaki, babayi, Talisay. Kagining nga local resident nga 39 anyos babayi, taga syudad sang Talisay. Ang mga recoveries nga 12, 4 LSIs, ang 8 Action Bray local residents. Isa diri sang LSI, isa sa 4, amaning 8 ka bulan lang nga bata nga taga Banwa sang San Enrique, nag-report naton. So good news para sa pamilya. Kay lakip sa Action Bray sa 12 ka mga recoveries. Mayugid. Ang 8 ka mga local nga recoveries, isa taga Bago City, 3 sa Talisay City, isa sa Sipalay, kag 3 taga Banwa sang Manapla. Saluan ko lang, so 409 ang kaso, idugang tagsumbray ang 5, so mga 414 siya. Nagabugusan nga COVID positive sa Negros Occidental. Saluan ko lang ang temporaryo nga pag paunta tagsumbray sang admission sa Teresita El Halandon ni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Ginhimo ini sang gobyerno provincial pagiman sa mando ni Governor Bong Lacson kay may aksyon bray sa mga doktor dira nga nagpositibo man sa COVID-19. Plus ang inang doktor na damo sa mga naka-close contact. Isa dira sa naka-close contact sa nagpositive aksyon bray ang staff man dira sa ospital nga obraya mo ni nagapangakwat oxygen bla. Kag nagabulig man ining gidakarga bala nga pasyente siya rin nagabulig ang sumbray. Pasulod. So although way pa naman resultang swab test gin kuha sa iya. Pero naglain ning pamatsyag ya ka naghilanat ni siya. Plus may LBM pa. Agoy. Simptomatic. So why anay ni sa gin pa obra. Kag papahuway anay samtang naghulat sang resulta sa swab test. Ang pediatrician ang sobray sang sila hospital nagjutay kay manti ang iban to close contact. Ang iba nagsombray nagbansang simptomas why sila nagin pa duty. Ang bilin dira ang pediatrician siya lang bilog. So ginayo na sa provincial government ang Cadiz City District Hospital pagi sa ila sa Lingative Hospital nga si Dr. Gale Pinunggan na kung pwede mapadala sila na yaksumbray sang duha ka mga internal medicine kag isa ka pediatrician padyutihon diri sa bahin sang Silay Hospital. Nagpangayo na sang rescue ni. Oo, kay hindi man pwede yaksumbray, hindi man pwede hambal ni Provincial Administrator Refrando Diaz II nga paunta to ng operation sa Silay Hospital. Kay damo sumbray gyapon sa mga pasyente dira ka dapat tatapon. Yes. So ang temporary lamang din pauntat ang admission. Pero ang ER emergency cases sa sumbray sige ya kay mayara sila gin butang tent. Ang emergency room gin close temporaryo kay gin paidalom sa disinfection. Pero sa sagwa sang sa ground ang sumbray dira sang hospital nagin butang dira ang mga tent daw parehas magdebala sa kwan. Sa dunya ko rasulok sendla ko na may tent mandara again butang pamtang sa sagwa before makasulod sa emergency room. Amo man ang plastada sa bahin sang Silay Hospital. Nang pamangkot dali tub sanho nga temporaryo untatan ang admission sa Silay Hospital ambal ni Diaz tub nga matapos-tapos sa sumbray ang contact tracing kag ginapatigayon kag mag-alalayo to ang mga nagpositive nga doktor kabalik sila sa nga serbisyo. Action Bar? May ari bin nag-chat sa aton pamangkot gamay nga background nagid kung paano ni nakuha ni Doc ang ining positive o kung ining nga virus?
Di nakatatap sa subray sa mga pasyente man. Pero dira man nga hospital or other hospital? Tira sa sila Action Bay kay hindi ni sila pwede magkakuan, saylo-saylo duty bla. Kay may order ni si Gobernador Bong Lacson nga kon mahimo. On tatananay ang ginatuwag nga pag private practice bla. Para nga hindi mabutang sa riskong ila siring kayong lawas o kon kaugalingon. So sinimalang yan, no, nga panahon ni COVID-19, namo nang mandate abi. Yes, sa sinimalang aksyon na Brian madigani nga si Gov Lacson nagligad nga si Mana nga kibot man nga hindi lamang ordinaryo kon civilian ang nakaigo sa COVID-19, pati na yung mga medical personnel o kon mga doktor mismo nag-igo naman aksyon na Brian, no? Ginaklaro ni Atty. Diaz kontrolado gapon ang sitwasyon, no? Under control sa gapon ang situation kag ginatinguan nila aksyon Brian nga di ni magdagat wala sa ginatuwag worst case scenario. Maglalabla nga magdamo aksyon Brian ang matapikan COVID positive na mga doktor. Kaya base kon imbis LSI OFW nga naga-positive ang ato sa nga problemahon, base kon problemahon taman kon paano tatapon ng pasyente sa ospital. Pero why ni siya na I'm sorry Action Bar, why ni makuha ya sa iban nga kon naga-private practice gid man siya? Amo pa nang subray ang ginausisa subong. Amo pa nang gina-check gig kun bala diin gid ang pinakagin kamunuan sa sang una nga doktor nga nag-positive action na Bray. Ang repeat test ginahulat pa base masunod nga buwas or sa Miyerkules kasi ginahatagan na sobra na prioridad mo sang molecular laboratory graman sa Silay Hospital para nga test temprano pa walang balaan kung bala may COVID-19 sa gihapon or mag-negative na may ara para sumbray sang mga inadlaw nga dapat pagihulaton mo para nga ma-declare ang isa ka nag-COVID positive na fully recovered. Okay, dira daw tag 2 to 3 days to 4 days para mag-action mar no sa hospital da. Correct. Ang minimum minimum magsabara mo na 2 to 3 days mabalaan na pero papagwa sang result mga 4 days after pa kay Senator Dara Suprema yara sa proseso na mo. Na ginasunod dabo pa na sang mapirma. Antes pagwa ang ginatawag nga line list sa resulta sang swab test. Yes. Atty. Diaz. Admissions no ginuntat until ang aton nga contact tracing matapos because may mga doctors nga nag-round why kita kabalo kung sa level sa aton nga mga pasyente sino pa ang nalatnan. Atong first nga doktor nga nag-positive, may nalatnan nga isa ta ka staff, no? Amo ni siyang nagapanghakot sa mga oxygen, sa mga pasyente, nagsungka na ni siya gapon sa ospital, nga nagahilanat siya, gin-endorse na sa ospital, kay may symptoms siya, kaglaing gid mamatsyag ya. So, amo ini ang isa ka epekto, no? Sang paglubag sang aton nga mga doktor sa memorandum sang gobernador naton, no? Nga hindi anay mag-moonlighting, lumpat-lumpat ospital sa sini nga tsimpo nga may pandemya. So subong mo na ang pediatrician tang wala na igo sa contact tracing, duwa, no? So pwede sila kasigi trabaho. In fact, nag-istorya na kita sa kay Dr. Girly Pinunggan nga magpadala additional pediatrician sa Teresita Halandoni. No, kay daw na cripple gid ang aton sa pedya nga department. Action Bray bali duha gali ang nabilin padara nga mga pedya nga waya maigo sa saring why sa dapat sa sintomas why man maigo sang COVID-19 ang duwati dugangan sa isa nga mahalin sa kani sa ospital matatlo ang sobray plus dugangan paginsang magaduty dara nga duwa ka mga internal medicine. Grabe. So doktor nga una nga nag-positive plus ang duha nga nalatnan niya sini tatlo nag-islaction bar no? Gani man tatlo. Dali ka sa tinor sa istorya ni Atty. Diaz nga atong lang din mag-sarosaylo si Banya Hospital, meaning may natukiban sila nga naka-private practice gini si doktor. Oo, bisan nagsumbray may memorandum, magita panaog na si Gov, kaya po tang hambal resulta na sang pagsupak sa memo ni Gov. Hindi yan,
saylo-saylo bla sa kundi kang hospital ka duty kay makabig ni sila sumbray ng mga ng mga full-time regular employees sa probinsya mo. Under na ni sila sa kwan mo, civil service, action na MAR. Correct. Pero galing, may arala sila sa authority niya to practice, pero sa sering time, sa pandemic, kayo siguro nga kung may mo, tutok lang tanay, kung diyan kita nag-duty ng hospital. Pero mayo malang treatment sa gobyerno provincial ni sa ila sa buong action MAR, bisa na mo nabing alleged nga naglubag sa sining protocol sa gobernador? Hulaton, guro anay action bray nga masolbar ining problema angkol sa mga nagpositive nga mga doktor o nurses man antes action bray aktuhan sa provincial government. Ay, sige. Okay. Kung ano ang pwede na mahimo sa sining nagsupak sa memo sa gobernador. Ati mayo gidyang amo na subong guro nga panahon palang gaon tanis lanay guro kang ibuligan nga magpalaayo gidya action MAR ano kay kon haboy-haboyan tanis sa medyo masakit nga tinaga karon basi maglain pag iniblaw. Gani man ka problema nga da. Nautod si Action Marlon, balikan tabi gamay lang. Action Firing Line. Las 8:55 tiyan mo na ni, no? Amat na. May isa ka private hospital kita di subong nga 40 ka damo sa personnel nila dira nga napiktuhan man sining COVID-19 subong ang Teresita na Action Mar. Yes, Action na Brian. Muna, aga problema sa mga provincial government sa kulang na sumbray sa mga attending physician, mga doctors. Kaya ang iba, aray man ginasay nagsumbray sa sa mga healing center naton la. Gusto na. Dito sila ginasay, may bago naman nga healing center so ara sa basura sa silay. Plus kung dayon ni sumbray ay kapat nga provincial healing center nga ikamta naman sa Banwa sa Valladolid. Di mangita naman asang dugag naman nga mga frontliners o mga doktor nga dira igasay. Sige, kabay pa nga makwanta niya, ma-address ta nito do mas temprano Action Mar. Yes, Action na Bray. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kagin ko agad si Action Marlon tonight because sining mga development dira bala sa Teresita do Provincial Hospital mga ka-action. Tatlo na ka doktor do subong niya ang aktibo nga natapikan sining COVID-19. Sus ko kadelikado. Basa ko to sang ayo sa mga private doctors diri sa Negros Occidental kag Bacolod nga kon pwede mag-ECQ kita anay ang Bacolod kag Negros Occidental for 2 weeks malang ganing ayo nila guro mga 15 days nakita nilang senaryo in advance guro gina picture out nila nga kun hindi tani paghimuon basi maglala sitwasyon tani. Action Firing Line. Pero oras ko rin kulabos pabosan tani matutok ta sa COVID-19 plus may complainants man kabidi nga nagtawag may isa ka lockdown diri nga barangay Purok kung ano tawag sini Purok ini hanay pasanilgad nga simana do way gid kabaton kuno ayuda basi pila kadlaw kun inis la kabaton ayuda mag-inayon ayod na lang sa gutom da. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo patayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Action Radio. Bacolod kag Negros
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon, puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakopos niya ang mga nagahulubag parte sa imulawas. Kag gini may arana sang kamaturan o ginpamatud-ana sa mga siyentipiko nga makabulay pakopos sang arthritis, dira prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Ang isa ni combination ng Mighty C nga mayroon sa alkaline nga vitamin C na pamatud-an naman sa mga eksperto nga ini natural kag antihistamine properties. Ang Mighty C mga bulig ya makakontrol sa tanang nga mga allergies pagi sa pagnubo sa level sa imo sining histamine, no. May nga combination adlaw udto kunaga udto kagabi mo ning Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Why na kita sa igo pa nga oras maka-aksyon upod sa bugos nga pwersa sa Aksyon Radio Team. Ini sa Aksyon Brian Morden maghilibati tabwa sa mga pong istasyon kag oras. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.